komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:03. This time check is brought to you by Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 7 ka mga empleyado sa Transcom nga nagpositibo sa COVID-19 naka-isolate na. Emergency Operations Center sang syudad nagapreparar sa mga selebrasyon sininga bulan sang Pebrero. Sa balita nasyonal, pagduso sang Bayanihan 3 ginasuportahan sa mga kongresista. Senior high school students posible mauna sa ginaplano nga pagdayon sang face-to-face classes. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Subong nga la Huwebes sa Pebrero 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton ako ng balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning and happy Thursday sa aton sini mga ka-aksyon, no? Good morning, of course. Una gid kay Sir Alex Monteza. Good morning. Ara anak ko ng manok nga pink. Kay Bia Jonathan, of course. Good morning, Action Boy. Kag Action Kumare Eden kuno. Salamat kumpare sa imo sini nga pagtan-aw. Always. RR Tuparan Mantua Rehinio. Good morning. Kamusta mamulang taday updan ta si Alex Monteza kag si Denny. Gamit ang pink nga manok. Pink nga manok, basi madaog. Oh, Nami goro, no? Sige, kaya kumabuhi. Tapos babaw, kay ako makakasang tabon sa bulang, bla. Doon dumaan ko gali nga, ginahangkat na ito nagali mapasampok. May pukawan na sa aksyon din, kaya mapasampok. Pasampo. Pato galing ako. Pato to ako niya. So, pwede lang mo na guro, no? Pato, kag manok. Same naman na sila ng, sisters, kumbaga. Sister company. Kay Sir Michael June Season, good morning, of course. Greet niya lang si Lourdes Palma Season. Happy 72nd birthday! Yes, good happy health birthday. and keep safe always. God bless. Monitor from Chetu, Elise Paranaque. Mga teacher na muna sa una. Makanta. Happy birthday to you. Mga teacher na muna sa una. Happy birthday! Ma'am Lourdes Season. Palma Season. Tiyanan ni Sir Michael June Season. Mother. Mother. Mother niya. So, happy birthday. Regards na ko da Mike Ahbo. No. Mike. Akong John na ben, ha? Kel. Regards na ko kay ma'am, no? Good friend kami na during my high school days. Hindi ko na sa teacher, gin nga sa naka-teacher ko sa iya, pero good friend kami na. Kilala ingin na kami. Abi ko, ipa-assess ko. Patani kung 72 nagali si ma'am. Sige. Anyway, sa kay Presel Guanzon, good morning man. Kag sa pamilya Bunao. Veronica Santillan Manukan, kay Mary Joy Camero. Yes, good morning from Singapore. Na taga-bago ni si Mary Joy. Ma'am Vanessa Mayo, bring it on, IRB News Team. Grabe katugnaw, minus 14 naman sila. Negative 14 naman ang Minnesota. Minnesota ko na. Minnesota. Grabe ba? 30. Negative 14, wow. Michael Joy Conehar, good morning man, watching from Davao City. O Davao lang, ano? Happy birthday ko sa SK Chairman sang Kabadyangan Himawalan kay Honorable Jepoy Agustilo Kainoy.
Happy birthday, Jepoy from RR Tuparan, Montua, Reginio. Happy birthday, Jepoy. Jepoy. Lain naman eh. Kami mga lain-lain kagiging. Sige, go. Good morning man kay Sir Alex Fuentes and of course Efraim Maros. Good morning mga ka-aksyon. Pag-greet niya lang kuno iya kumadre. Commander gali. Si Sally sang Sally Litson Manok sang sumag. Salamat. Nagbakal ko to last time sa Sally Litson Ako Manok. nga kapag nilamakalma ko na. Okay, Galing ito na uya man ko bala magsilinga. Ay, siya yung Eden ako. Ti ano? Ti ano? Kasi no. Pero namit. Pag sila mo nga niya si Aksyon Eden, ako niya kita sa kasak edyo tayo. Pesto kayo. Ayat. Nag-aksyon na siya na. Mayo na siya. Ako na. May lang ako galing gambal ba? Abi ko mambal. So si Action Eden na libre na. Suli gali. Yan pamahalan niya gali ang presyo. Kay Mayo. Mayo lang yun. Doon ako nagambal. Mayo Rockets. Klai. Wala rockets. Ninet. Ninet. Dili lang to sa mga sa mga pa-contest, kanta. Yawat pa, no? Baka. Ano nga ako nga, kung ano yung chance ya? Wala yung, isa lang na da, Action Boy. May isa chance ya ho. Isa lang na da iya. Ano? Bakal ka na pag-on cellphone. Nga, anong difference niya nga, hindi sa Tapos, ihatag mo na sakon. Ay, ne? Uy, suspila lang man na si mo. Hindi ko nga, ka bakal ka isang iyan nga, ano ganun yun, yung tempered, kung ano na bala. Ang tempered glass niya. Nga, hindi ka kantong kwarta mo. Kita mo na ganyan nagkuhan gani, o ano gani po lang, may mga litik-litik na yung cellphone ko na yun. Ate, ilisla na gini. O, tanaw ang likod. Wow! So, pakita ay tas ang kapaltahan sa atong cellphone. Amo na lang na. Sige na lang Kay Athea Kim Eriman, good morning. Action Boy and Action Eden. Flair Alvarez, good morning man. Watching sa Kuwait. Action Boy. Flair. Kay Binong Sitenta, of course, good morning. Same man kay Pastor Paquito de Gayutin, sang Hinigaran. Good morning. Yes. Hambal ni Ma'am Vanessa Mayo, bongga ko ng hair. Bongga ko ng hair ko. I love it. Hair bun siya. Okay. Hair tinapay. Charot. Amo na siya. Sige lang pa ba? Inyo lang tayo mga... Hamburger. Ano? The hamburger. Hindi pwede biyak na ba to? Baka sa shots ng burger, wala siya pala feeling. Amo na siya. Sige. Todo, no? Ay. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, last size 11. Sa detalye na sa atong mga balita lokal. Na-isolate na ang 7 sa 121 ka mga empleyado sa Transcom nga nagpositibo sa COVID-19 matapos nga liwat nga ginpaydalom sa swab test sa ligan nga Sabado. Ang 7 yara na sa isolation facilities ng syudad kag tanan asymptomatic o kung wala sang sintomas nga gidawatyag. Ginpatigayon ang reswabbing sa 121 ka mga on-site employees para masiguro nga hilway ang mga sa COVID-19. Sunog Executive Assistant Ernesto Pineda, ang pamuno sa extraction team sa syudad, tanan nga yara sa line list nga nagpositibo sa masakit gikan sa Bacolod EOC ang na-extract na sang syudad. Nagligad nga Pebrero 8, sang liwat nga nagbalik ang operasyon sang Transco matapos temporaryo nga naguntat sang nagpositibo ang 41 ka mga empleyado. Ginapatuman naman sa Transcom ang backtrack ordinance sang syudad. Naglabot naman sa 23,751 kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH 6 ang 46 ka bagong kasos ng virus. Nangunang probinsya sa Iloilo sa may madamo nga bagong kaso nga ginabuusan sa nga 25 ka local cases, isa ka apor kag isa man ka LSI. Insundan sa Aklan nga may 11 ka local cases, Negros Occidental nga may 4, Capiz nga may 3 kag Antique nga may 1. Samtang 181 naman ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,012 kag napulo ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 714. Ang Western Visayas may 1,019 ka aktibo nga kaso. Samtang ginapreparahan na sa karon sa Emergency Operation Center sa siyudad sa Bacolod, kaupo ni iban pa nga concerned agencies kag ang mga group kag mga events sa subong nga bulan sang Pebrero. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC Task Force, nagpreparar ng syudad sa mga infographics agud mapahanumdum sa publiko ang mga dapat i-obserbar
sa sining mga events. Partikular ginpanumdum ang mga pagsunod sa minimum health protocols pareho sa pagsuksok sang face mask, face shield kag pag-obserba sang social o physical distancing. Pila sa mga events sa bulan sang Pebrero amo ang Chinese New Year, Valentine's Day kag ang Ash Wednesday. Ginakumpirma naman ni Dr. Chris Sorongon nga isa na siya sa mga Board of Directors ng Bacolod City Water District Prime Water. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, yan pahig ni Sorongon nga gin-appoint siya ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nga field ang Civic Society and Humanitarian Organization. Bilang bago nga miyembro ng board, ginpasiguro ni Sorongon nga tutukan sining nagapanguna nga concerns ng publiko ang pagdulong sa matinlo kag husto nga oras nga tubig para naman sa mga konsumidor. Sa ibang baraton nga balita lokal, preso naman ang 4 ka mga persona matapos ginaresto sang kapulisan pagi sa 3 ka separado nga bypass operation sa probinsya sang Negros Occidental. Sa crossing Luguay sa barangay Balaring, siyudad sa Silay, arestado si Hazen Aspilia, 29 anyos, matapos nagbaligya sa ginasuspetsuhan shabu. Nakuha kay Aspilia 5 ka gramos ang shabu nga may dangerous drugs board value nga 34,000 pesos. Samtang sa barangay Juan, siyudad sa Victorias, naaktuhan sang police operatives ang illegal nga transaksyon anday Joffy Herrera, 23 anyos, kay Teodolfo Armada, 55 anyos, tanan residente sang barangay 6, nakuha sa mga suspect ang 7 ka plastic sachet sa suspected shabu nga nagabalor sa 6,800 pesos. Sa puro kamunsil naman sa barangay Sampinit, siyudad sa Bago, naaresto man si Jeremy Flores, 38 anyos, matapos aktong nagbaligya sa illegal nga droga sa police pusher buyer. Nakuha sa suspect ang anong tanan ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Sa kabilugan, nagdangat sa 44,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang na-recover sa mga otoridad gikan sa mga suspects. Sa katapusan nga balita lokal, nagapadayon pa ang investigasyon sa Silay City PNP sa pagkilala sa duha ka motor riding suspect nga responsable sa pagpatay sa anay bilanggo nga si Ronaldo Swating, 45 anyos, residente sang Employee Village, Barangay Mambulak, Syudad San Silay, kahapon sa Freedom Boulevard sa amuman nga lugar. Sunod kay Major Rolly Pondevilla, samtang nagapamahaw si Swating sa tubang sambalay sang iya nobya, ginpalapitan siya sang duha ka sospetsado kag ginuthang sa pila ka beses nga gintunaan sa iya nga kamatayon. Yan pahayag man ni Pondevilla, base sa inisyal nga pag-usisa sa lugar sang insidente, ang mga sospetsado nagasuksok sang surgical face mask, itom nga kalo kag black t-shirt kag nakapalagyo sakay sa isa ka itom nga motorsiklo. Dugang pa ni Pondevilla, ginmandoan si Police Executive Master Sergeant Lambating nga balikan ang lugar sang insidente agud usisaon ang mga CCTV camera sa posible mausisa kag makita naman ang mga sospetsado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16.
action, unahon ka danay kuno great action boy kay ari naman ang idol sa akon. Sino ba siya? Good morning danay, hindi lang siya magpabalo kung sa iyang pangalan. Ano lang. Good morning sa kay Spider-Man. Spider-Man? Pero, oo, local din siya nga Spider-Man. Kaya kakaon siya bagungon. Ha? Kakaon siya bagungon ng Spider-Man. Okay. Oo. Kakilala ka sa bagungon, di ba? Oo, butangan mo siyang gata na butangan sang gabi blang. Yes. Good morning. Kagala ka sup-supon. Oh, ano gina-reaction? Sup-supon, gidya. Paano mag-sup-sup gani? Spider-Man nga kaon bagungon. Ito mag-sup-sup ga. Gawa mo, ginanan. Nakabangga, no? Yes. Good morning. Kay Maria Luisa Luing Melos. Good morning dira sa imo sa Bago City. Kay nagkabla kay kuan pa ko hinakay ko. May mga ano ka pa? Charm bala. Sa kay Amor Armas. Jo Marie Macariola Estelioso. Good morning man dira sa imo. Sa kay Ana Fe Repat Bagaman. Rolando Padillos. Morning kuno Idol Eden. Rolo si aling kay Rolando Padillos. Thank you. Thank you. Jocelyn Abuan. Shout out lang sa Arellano family sa Pasalan Kawayan. Watching from Cavite. Almorato Elmer. Monitoring lang sa Barangay 2 sa La Carlota City. Diin ka naman. Diin ka naman. Ari sa kay Giselle Franco sa Maaw, kita mo? Yes. Giselle Franco sa Maaw, Glycia Avlas, maang buntag diha, Aksyon Radio. Greetings sa kanisa Vancouver. Yes, good Canada. morning, mayong buntag. Kay amigo ko Maui Cañada Jr., good morning man. Marilo Varon. Abo ang ihada ko rin Carol Montoya, good morning dara sa imo sa National Printing Office sa Quezon City. Sige, go. Good morning, Asian Boy, kay Dorigol Matico Ramirez. Of course, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. God bless and more power to ARB. Thank you. Sir Robert Roma, nagalantaw good morning. Subuman kay Ma'am Early Vega, good morning. Tito Edwin Pantaras, good morning. Morning man sa iya ko naman family. Sa Amon family. Kag sa tanan nga taga Habitat Tangob. Yes. Sa likod na sa Nikwan. Abelio. Yes. Correct. Anthony Makilan, good morning from Barangay Villamonte. Thank you so much. Mon Lisay, good morning man. Ari na si Sir Joval Trinidad. Good morning. We are on monitor on same sources. May God bless both of you always. Thank you so much, Sir Joval Trinidad. Of course, Martin Aliling from Imos, Cavite. Robert Roma, natamyo na, no? Natamyo lang gali si Agnes Morio kag April Roma sang Barangay Rumirang sa Isabela. Ang Rumirang, Isabela na. Marie Antoinette Piliado, of course, kag kay Belchok Aplaha sang Sawi sa La Carlota, kag kay Anola Piliado sang UK from Canada. Sa kay Lily King dira sa London. Bridge is falling down. London Bridge is falling down. Ipanami pag Binong 70. Happy birthday kuno kay Police Senior Master Sergeant Larry Mahinay sang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy Sergeant birthday. Sarge Larry Mahinay. Happy birthday. Yes. Sino nakadawan mo da? Hindi kayo sila ni Mama sa Mayo. Shake it off, Action Boy. Actually, mga kwan niya Shake it off. Shake it off. Kwan bala nga, dogi bala, naga-cling sa imo. Ando siya maglakat. Iya nga mga bulbol, kwan. Pilit pa din may mga sara pa sa akong t-shirt, no? John Marie Radok, good morning man, dira sa La Castellana. Good morning mo kuno sa Energy Fans Club. Good morning! Ano ni siya sa Energy Fans Club, no? Si John Marie Radok? Hindi ko ka sa ulo. Kayo mga ka-Energy Fans Club kuno, good morning. Yes. Otay Benedicto, ari lang ko sa Victorina Heights sa Mansilingan.
Victorina. Nakatilaw ka na, kanto ka na da. Ako kanto na ko dahil. Sa diin? Daw twice na sa Victorina Heights. Yes. Daw, kuhan man, saan daw may swimming pool dyan, di ba? Yes. May dagat pag kinatagan eh. Oh, na. Ano kita? Sabi ko, kanto na to. Andy Saludares, good morning. O sige, standby na sa mga balita national. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:24. Detalye na sa aton nagapangunan nga mga balita nasyonal. Nagpahayag sa pagsuporta mga kongresista sa hagna nga Bayanihan 3 nga ginadusot ni House Speaker Lord Alan Velasco kag Marikina Representative Stella Kimbo. Sunod sa kampo ni Speaker Velasco, mayara sang 162 ka mga mamalida gikan sa supermajority, minority kag independent bloc sa Kamara ang nagpalambot sa pagsuporta sa hagna. Ini ang sapiya kada wala sang komento ang palasyo sa House Bill 8628 ukon ang Bayanihan to Arise as One Act. Sunod kay House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda, hindi dapat magduwa-duwa mga kongresista nga suportahan kag magboto pabor sa Bayanihan 3. Duwa man ni Salceda, importante kay insakto nga tiyon ini nga ipasar ilabi pa nga na record ang 9.5% nga pagsarurot sa gross domestic product sang nakaligad nga tuig. Ginaduso naman sa karon ni House Speaker Lord Alan Velasco ang hagna nga tuyo mapadasig ang pagbakal sa COVID-19 vaccine. Paagi naman sa pagtugot sa mga local government units nga direkta nga magbakal sa mga manufacturers nga hindi na mag-agi sa proseso sa public bidding. Tuyo sang Proposed Emergency Vaccine Procurement Act of 2021 nga maghatag sa exemption sa kinahanglan sundon sa local government units nga procurement requirements nga nasaad naman sa Government Procurement Reform Act. Dugang pa ni Velasco, tuyo man sang hagna nga mapasiguro nga ang baklon nga bakuna madasig kag epektibo subong man importante ini agud malabot ang ginatawag nga herd immunity. Ibalik naman sa gobyerno sa Pilipinas ang 500,000 ka doses ng COVID-19 vaccine nga idonar sa Chinese government kung hindi ni maprobahan sa Food and Drug Administration ang ila sining nga emergency use application. Ginatumod ni Presidential Spokesman Harry Roque ang bakuna nga ginpromisa ni Chinese Foreign Minister Wang Yi sa iya pagsapol sa iya Pinoy counterpart si Teodoro Locsin Jr. kagay Presidente Rodrigo Duterte sa Manila sa naligid nga bulan. Sa karon duwa pa lamang ka bakuna ang ginatagan sang emergency use authorization sang FDA kag ining ginalakipan sang Pfizer BioNTech kag AstraZeneca. Posible nga mauna naman ang mga senior high school students nga magkapatigan sang face-to-face classes sa tion nga tugutan na iniliwat sang gobyerno. Sunod kay Education Undersecretary Diosdado San Antonio, sa karon pa dahil na ang pagpreparar sang ahensya para sa dry run sang limited face-to-face classes, samtang ginahulat ang pagtugot ni Presidente Rodrigo Duterte kag sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Ginpahayag naman ni San Antonio nga nagapati sila nga ang mga senior high school learners, ilabi na sa technical vocational track ang mahimo mangin prioridad nga mapabalik sa eskwelahan. Sa atong Enero kuntani, magapatian sa dry run para sa limited face-to-face classes sa pila ka mga eskwelahan. Apang ginpauntat ini ni Duterte bangod sa paandam sa bago nga UK variants ng COVID-19 nga mas makalala. Ginpanumdum naman sa Department of Labor and Employment ang mga employers sa pribado nga sektor angon sa insakto nga sweldo sa mga magatrabaho sa adlaw sa mga holidays karon nga bulan sang Pebrero. Nasaad sa Labor Advisory No. 2 Series of 2021 sang DOLE ang insakto nga pagatag sa sweldo sa gindeklarar nga special non-working days sa Pebrero 12 bangod sa selebrasyon sang Chinese New Year kag Pebrero 25 nga komemorasyon naman sa anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Ginpanumdum ni Labor Secretary Sylvester Bello III nga ang mga empleyado nga mga-duty sa among mga holidays ang dapat makabaton sang dugang nga 30% sa ila basic wage sa una nga 8 ka oras. Ang basic wage sa mga iniyan dapat man nga i-multiply sa 130%, katagan man sang COLA kung cost of living allowance. Si Presidente Rodrigo Duterte nag-issue sa Proclamation No. 986 sa Hulyo 30, tuig 2020, nga nagdeklarar sa Pebrero 12 kag 25
tuig 2021 bilang special non-working holidays. Sa iban pa nga balita national, ginhangkat naman ni Muntinlupa Representative Rufi Biazon ng Land Transportation Office nga magpaathag kung paano kabigon bilang kaso nga reckless driving ang hindi pagsuksok sang face mask sa publiko o kung pribado nga salakyan. Sa meeting sang House Committee on Transportation, ginpahag ni Biazon nga lain ang kaundan sang kasuguan angot sa reckless driving sang sa interpretasyon sang LTO sa pag-implementar sang pulisa sa pagsuksok sang face mask bangod sa COVID-19. Dugang pa ni Biazon, may nakasaad nga tinaga nga safety sa definisyon sang reckless driving apang ining nagatumod kung paano imanehong insakto ang salakyan kag hindi ang pagsuksok sang face mask o kung ini sang sakay. Ginpanindugan ni Biazon nga ang reckless driving ang hindi applicable sa pulisa sang gobyerno angot sa pagsuksok o kung hindi pagsuksok sang face mask sa sulod naman sang mga salakyan. Madayon na ang medical check-up ni Senator Leila de Lima sa mabot nga Pebrero 22. Ini matapos ginpaboran sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 256 ang iyang urgent motion para inisya ang ma-check sa iyang mga doktor sa Manila Doctors Hospital. Sa ginfile nga motion sang kampo sang senadora, ginhinyo nila nga tugutan ini nga magpaidalom sa General Medical Examination sa Pebrero 11 kag 13. Madumduman nga Pebrero tuig 2018 sang may nadiskubre nga mga unod sa atay sang senadora kag wala na ini makakas kag pila ka beses na nga nakansilar ang iyang follow-up check-up bagud man sang COVID-19 crisis. Ginpanugyan kay de Lima nga magpaidalom sa CT scan kag transvaginal ultrasound. Ginpahag ni Attorney Rolly Pioro, isa sa mga abogado ni de Lima, nga bangod sa isning edad, madamo na sing nabatsyag sa lawas ang senadora. Sa katapusan nga balita national, posible naman nga may sanction nga tubangon si Southern Luzon Command Chief Lieutenant General Antonio Parlade Jr. kung magwa sa investigasyon nga may ginlapas ini nga pulisa sang Armed Forces of the Philippines sa iya ginpagwa nga statement sa publiko. Si Parlade nga mong spokesman sang Multi-Agency National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, andam lang nagpangayos ang pasaylo sa isa ka Facebook comment nga ang journalist dapat papanaugan sang penalidad sa idalom sang anti-terror law sa pagpalapta sa ginatawag sini nga kabutigan. Sunod kay Armed Forces of the Philippines Lieutenant General Cirilito Sobejana, iya naging mando sa mga soldado nga obserbar ang due diligence sa pagpalapta sa impormasyon sa publiko kasunod sa akusasyon sang red tagging nga imbolbado si Parlade. Palayag ni Sobejana kung magpadayon nga ginalapas ang kasuguan, dako ang tsansa nga sanksyon ang iya sining atubangon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Good morning, anadira kay Engineer Earl Bailon, sa kay Susana Cordova dira sa may Germany. Good morning kuno sa pamilya Cordova kag pamilya Fajardo sa Talisay, no? Sa kay Anne Raffles sa Japan, good morning man dira sa imo. Ang iban karon naman ha. Standby na kita sa Aksyon Report second portion upod gi Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Eden Abos. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.